Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules sa Hulyo 27, 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa kayo sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Day Les Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Resolusyon nga nagapabalik sang NIR ginaprobahan sang Negros Association of Chief Executive. Dengue Task Force ginapa-activate sa 61 ka mga barangay sa Bacolod. Sa balita national, 4 patay sa 60 pilason sa linog sa Luzon. Presidente Marcos hindi magdeklarar state of national emergency. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsorship is brought to you by My. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghurago. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong. Alas 6, 18 Action Radio Philippines Standard Time. Hagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpasal sang resolusyon ang Negros Association of Chief Executive o kon A sangon sa ginaduso nga pagbalik sang Negros Island Region o kon NIR. Suno kay ACE President Victoria City Mayor Javi Benitez, ini nga lihok ang suportado man sa ilang hanay sa handom nga liwat nga mapabalik ang pagtingob sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Lakip ng Siquijor bilang isa ka rehiyon na nagalauman si Benitez ngang liwat nga pagtukod sang NIR ang hindi lamang matigayon pagi sa executive order sang presidente kundi pagi man sa pagpasar sang sakali pagi sa bulig sang duwa ka mga panalgan sa Kongreso ngamo ang Senado kag Kamara. Nagalaom si ACE President Mayor Javi Benitez ng Victoria City nga mas magasanyog pa ang kampanya sang tagsa ka mga LGU sa bilog nga probinsya batok sa COVID-19 kasunod sang ilang meeting nga ginpatigayon sa Malacañang. Suno kay Benitez, ginapaabot sini nga suportahan sang iya kaupdanan nga mga alkalde ang panawagan sang DOH nga pagpasanyog sang kampanya para sa vaccination drive, ilabi na ang booster shots. Dugang pa ni Benitez, nagapati man ng DOH nga kung mapadayon lamang sang tagsa ka lokal nga gobyerno ang maayo nga strategy, mahimo nga optional na ang pagsuksok sang face mask sa guwasang puloy-an pag-abot sa bulan sang Oktubre o kung Nobyembre. Sunod pa sa alkalde, ginpasumitan man sang DOH ang tanan nga mga LGU angot sa estado kag datos sang ila vaccination campaign sin nga bulan sang Hulyo.
Unity o kung pag-isa ini ang naging kaundan sa Minsay Negros Occidental Association of Chief Executive o Conegis President Javi Benitez ang Victoria City sa ginpatigan nga oath-taking ceremony sa panibagong mga opisyal sa mga grupo. Suno kay Benitez, mas labing maayo kung nagahugpong kag nagabuligay ang mga alkalde sa pagdiyon sang plano hag pagbayluhan man sa mga best practices nga makabulig para sa pagsanyog sang tag sa mga lugar kag kabilugan nga probinsya. Ginehemplo man ni Benitez ang COVID-19 pandemic nga ginatubang sadto sang probinsya sa diin na nangindako nga kontribusyon sa pag-away sa mga pandemya. Hangin pakita nga kooperasyon kag pagbinuligay sa lokal nga mga opisyales sa plano man ni Benitez nga maglibot o kon magpatigayon na sang pagbisita sa tagsa ka mga LGU sa palaabuton. Nanawagan ang sangguniang panlungsod sa syudad sa Bacolod nga i-activate sang 61 ka mga barangay ang ila dengue o kung barangay dengue task force kag naghimo sang dengue action plan para malikawan kag makontrol ang dengue cases sa syudad. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon sang SP nga ginduso ni Bacolod City Councilor Claudio Jesus Puentevilla. Ginpahayag ni Puentevilla ang chair sang Committee on Health kung basihan ang record sa Bacolod City Health Office, mas sobra 200% ang pagsaka sang dengue matapos ang isa ka tuig. Sudo sa konsehal, hindi siniluyag nga magdeklarar ang syudad sang state of emergency bangod sa dengue kangay sa iban ng mga LGU. Para sa konsehal, hindi lamang ini preparasyon para sa pagbalik sa face-to-face classes, kundi para malikawan ang dugang nga may mapatay bangod sa masakit. Sa pinakauli nga record sa Bacolod CHO, tugtub Hulyo 16, 2022, may 398 ka mga dengue cases ang syudad kag 7 ang napatay. Temporary maging sirang portion sang southbound sa may Dalan Lopez High na syudad sa Bacolod bawod sa nagapadayon nga road construction na. Ginpahayag ni Police Major John Gilibang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw ang mga salakyan na sa norte padulong sur nga direksyon ang nagalibay sa piyak nga dalan sa may Lopez High na nga may duha ka lane na. May 4 naman ka mga traffic enforcers ang bitaw sa lugar matapos gidugangan sang duha ka mga personnel. Ginpahayag ni Libang nga may ara sang koordinasyon ng DPWH Bacolod District Engineering Office sa ilang opisina sa pagpatuman sang sininga proyekto. Gain pakabayman sang bitaw ang publiko sang paghangop pagkun mahimo magpangita sang alternatibo nga dalan. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Councilor M. Ang nga 1,000 ka pesos nga cash na ang igahatag sa mga tricycle driver nga may existing nga prangkisa sa syudad sa tiun nga maaprubahan ang Fuel Subsidy Ordinance. Sa sesyon sang SP, Miyerkules nga adlaw, ginpresentar ni ang committee report nga ginalakipan sa pinaka mga suhestyon kag rekomendasyon matapos nagpatigayon sa public hearing nagligid nga Lunes. Ini ang ginalakipan sa dugang nga requirement ka driver's license, may cut-off date para sa pag-apply kag ilisan ang fuel voucher pakadto sa cash. Una na nga ginapahayag ni ang natuyo sini nga mahatagan sang ayuda ang mga tricycle driver kasunod sang pagsaka sa presyo sang gatong. Sa record sang syudad, mas sobra 5,000 ka tricycle drivers ang may existing nga prangkisa sa LGU. Lasay sa 23, Action Radio Philippine Standard Time. Sama nagaproblema dira bangod sa mataas nga blood sugar level, mag-take lang sang DTX sa 500. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagsaka na sa 4 ang napatay kag 60 pilason bangod sa linog sa Luzon kaina sang aga Miyerkules. Ginpahag ni Interior Secretary Benhur Abalos nga duwa sa patay ang ginreport sa may Benguet, isa sa Abra kag isa sa Mountain Province. Suno kay Abalos sa 44 kanapilasan ang na-record naman sa Abra. Ang mga napatay bangod tanan sa landslide sa diin na 58 ang ginreport kag 31 ang na-record sa bahin sang Abra. Ginpahag sang opisyal nga 15 ka mga probinsya, 15 ka syudad, 280 ka mga banwa, kag 6,756 ka mga barangay ang naapektuhan sa linog. Samtang may pilaban kadala ng ginsira kag wala sang kuryente sa pila ka bahin sang Abra. Yung pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi kinahanglan nga magdeklarar sang state of national emergency kasunod sang magnitude 7 nga nag-igo sa probinsya sang Abra kag nabatyagan man sa ibang parte sang Luzon. Suno kay Marcos, duha ka rehiyon ang ginreport nga naapektuhan sang linog nga ginalakipan sang Region 1 kag Cordillera Administrative Region o CONCAR. Patag ni Marcos, ginadeklarar lamang ang state of national emergency kung 3 ka rehiyon ang naapektuhan sang kalamidad. Sa karon nagahulat ang presidente sa mga impormasyon nga manginbasihan sa status sa mga apektado nga lugar. Samtang ginpahayag naman sang NDRRMC nga 200 milyones nga quick response fund ang ginhanda para ibulig sa mga local government unit nga naapektuhan sang magnitude 7 nga linog sa Abra. Ginkompirmar ni NDRRMC Officer in Charge Jose Faustino Jr. ang availability sang pondo nga gamiton sa apektado nga mga LGU kag magakinahanglan sang bulig. Ginpahayag ni NDRRMC spokesman Mark Timbal nakigsapol na sa Executive Secretary Victor Rodriguez kay Faustino kag iban nga opisyal sa ahensya gud talakayon ang update sa earthquake operation sa probinsya sang Abra. Ginpahayag ni Timbal nga wala sang tsunami alert nga gini-issue bangod ang linog ang nag-igo sa duta. Nagwa sa Pulse Asia Survey nga gikomisyon ni Senator Sherwin Gatchalian nga 69% sa mga Pinoy ay nagasuporta sa pag-implementar sa Reserve Officers Training Corps o ROTC program sa senior high school. May 1,200 ang respondents sa pamangkot kung bala, pabor o kung hindi sa ginaduso nga ROTC program para sa mga estudyante sa grade 11 ka grade 12. Sa diin, 69% ang pabor, 16 ang hindi, kag 15 ang undecided. Ang survey ginpatigayon halin
ngayon Hunyo 24 to 27, 2022. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time na sa 1:34. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hulyo 27 to 2022. Sa liwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.